Police Office sa mga ginadasignaran ng mga barangay o mga lugar sa tagsa ka mga barangay dali sa ato na sa syudad para sa pagpalupok sa firecrackers kadungan sa pagsugata sa bagong tuig o kanini mga ginatawag nga firecracker designated zones kay nakanda na nato na sining mga Pilipino ang pagpalupok sa firecrackers sa tagsa nga magsugata sa bagong tuig. However, ni man kita makapinagusto sa pagpalupok bisan na din lang nga gusto naton. So mayra karon na sa dugang mga reminders ang Bacolod City Police Office para sa sining pagdesignar sa mga para sa pagdala na sa firecracker designated zones samtang naghilapit ang pagsugata sa tuig 2023. I-check na nato na karon with Bombo Carla May Defensor. Atensyon na sa mga motorista, base makibota kamoy labi na sa mga nagagamit sa nga diesel para sa inyo sini mga salakyan. Nagasaka sa nga 2.90 ang presyo sa nga kada litro sa nga diesel subong nga aga. 70 sentimo sa ang ginasaka sa nga presyo sa nga gasolina. Matapos sa nga pila ka semana nga rollback, abo naman ay patuman sa mga oil company subong nga Martes sa nga aga. Sa mga balita national, Department of Agriculture nagpanindugan nga wala sang kakulang sang bogas diri sa aton sa Pilipinas. Kaga sila ang nagpahayagaman nga maganubo ang presyo sa karne sa baboy sa tuig 2023. Paano manabi magakulang ka nag-import man kita sa nga bugas? Nga mo nagapataya sa mga lokal nga mga mangunguma. Sa iba na pang mga balita national, 92% sa mga Pilipino ang nag-atubang ka nagapreparar na sa pag-welcome sa tuig 2023 nga mayara sa paglaom. Sunod rin sa Pulse Asia Survey, ginapatigayon sa bulan sa Nobyembre. Tinanga kangaya gaman nga samtang nga nagakabuhi kita mayaragid ya sang paglaom. Sunuman lang nga beway nagalaom nga mangin maayo ang ato sa ekonomiya sa pagsulod sa tuig 2023. Inang presyo sa Bombay subong 300 pesos ang kilo. Samtang sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos nagpirma sang administrative order nga nagagranta sang one-time rice allowance para sa mga empleyado sang gobyerno. Ini sila ang makabato na sang 25 kilogram nga rice assistance sa halin sa ato ng national government. Samtang sa iba na pang mga balita national, ang barko sa Chinese Coast Guard ang nagbalabag naman sa sining barko sa Philippine Navy nga magadala sa pagkaon na tubig kag Christmas packages sa tropa sa ato na gobyerno nga assign sa Yungin Shoal. Samtang pila kabahin sa Lanao del Sur, ginatayog sa magnitude 5.2 nga linog kaina sang gagahon. Ini siya nga tectonic in region sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nagalunta 5:45 sang kaagahon. Sa iba na pang mga balita national, Communist Party of the Philippines nagpanindugan nga wala sang holiday ceasefire abisar pa sang pagkapatay sa ilang founding chairman nga si Jose Maria Joma Sison. Sa balita international, ibalo nato na karon nagagwa sa investigation sa mga kapulisan dito sa Maya, Toronto, Canada. Kasunod sa ning mass shooting nga natabo sa isa ka condominium building. Kung nasa rin 5 ka mga tawo ang nagakalamatay, ikaano madri ang suspetsado nga nagaedad sa stantay dress. Matapos ginatiro manda sa mga kapulisan nga nagaresponde sa ning nasambit ang mass shooting. Manginakapod dato na karon na direkta sa Ontario, Canada, si Bombo correspondent Ferdinand Galila.
Siyempre, sa ato na sa Christmas around the world, kita magapangamusta kung paano man magselebrar sa nga Paskwa ang aton nga mga kauturan dito sa may Moscow sa Russia. Silinga sang United Nations subongo madugayan na pagid niyang inaway nga nagakatabo dito sa Ukraine banwa kaya mayara man sang dugang nga mga ginalauman nga offensive ka mga pagpangatake ang Russia kadungan sang winter season. Manginakapod na ito na karon na si Bombo correspondent Alma Arcilia direkta dito sa may Moscow, Russia. Kagang preparasyon man sa aton nga mga kauturan no kon ang latest nga sitwasyon sa may Qatar kadungan naman na banwa sa sining pag-tako pa sa FIFA World Cup kay din naton sa malipod manigar kadamo gid sa mga Pilipino nga nagpalabot kag nagpabutyag sa ilayang suporta sa sining team sa Argentina nga muni ang ginadeklarar nga champion sa bago lamang nga nagatako pa nga hinambang. Kaya tiyamo ning isa sa mga ginabantayan kag ginatutukan na kadamo sa mga turista nga nagpadulong dito sa may area sa Qatar para nga magpabutyag kag magupod man sa sining World Cup fever. Giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time alas 8:12 na sa aga ang ato na sa mga kauturan ginaagda nato na sa liwat palayon lang sa pagpadala sa sila mga entries para sa ato na sa promo diri sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM kabagusan nga 6 million pesos ang premyo ay gapanagtag sa Bomba Radio Philippines from Luzon, Visayas and Mindanao asa na sa ato na grand draw nga patigayon sa Enero 21 tuig 2023. Ara na kita sa bongga sa week number 5. So, para yun lang ngayon sa nga paghulog banwa. Kalamo kita din sa mga proof of purchase nga sarangan ninyo nga magamit. Kaysa aton nga daily draw, mayroon kita sa nga mga winners nga ginalawag aga udto kag gabi. Amo ni nagabaton sa nga 1,000 pesos nga balor sa nga premyo. Ginalakipan sa nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Bayara sa nga na makaoras ang ato na sa mga winners ang mag-claim sa ilang premyo diri sa istasyon sa Bomba Radio halin sa ginlawag ang ilang ngalan na bilang tagdaog. So kung di ka makaabot diri sa sulod sang ano makaoras bawion naton ang premyo e hatagan naton sa replacement or kita ang magapili sang isa ka entry sender nga muni ang magabaton sang premyo sang winner nga na forfeit ang iyang prizes since nga way siya nakaabot diri sa aton nga studio sa sulod sa nga ano maka oras. Karamo diri sa mga produkto nga sarang ninyo nga magkamit bilang nga proof of purchase sa aton na suning pagpatigayon na sang promo diri sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Yara gid ang Ladies Choice Mayonnaise. Ini adlaw man sa nga Paskwa kuno sa mga holiday season o kuno sa normal lang nga mga inadlaw. Yara gid ang aton sa naka-partner ang Ladies Choice Mayonnaise. Back reunion na with one and only love. Ang isulod ninyo sa puting sobre, isagid lamang kay empty sana pouch o kana sachet o kan label sa mayonnaise o kan sandwich spread, mayara ka na sang entry. Pati pamabagsik agad sa nga tono sa nga lawas para alive and kicking kita sa aton nga pagtrabaho ang inyong ka-partner Nescafe. Bangon na with Nescafe! Ang ibutang ninyo sa puting sobre is or duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams o kon Nescafe Original 26 grams o kon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams.
Pwede man isa ka empty sachet isang Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack o kung Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Kung ang inyo naman nga gingamit is Nescafe Classic nga 2 grams, isulod ninyo sa puting sobre 3 ka Nescafe empty stick o kung pack sinang Nescafe Classic. Kinang black language siya bala. So, mula na ang kinanglandon naton para sa mga magagamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Yaraman ang mga produkto sa Orocan. Bangod sa Orocan, maayos ang buhay mo. Magbakala ka mo sa mga produkto sa Orocan, may nakatapik ka na darang product sticker, magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo sa coupon nga nakasulat darang tanan nga title sang promo sang Bomba Radio. So kakasun ninyo matambat ang product sticker, isa na siya ka-entry. Sa coupon naman nga ginbato ninyo from the cashier, ikinanglan lamang naton isa ka coupon, ibutang ninyo sa puti nga sobre. Yaraman ng Silver Swan sukang puti, sarap asim. Isa gilamang kay Auntie Sana pouch o kana sa sheo kan label sang Silver Swan vinegar. Isa naka-entry banwa. Mga kuka dara sa tagsa ka mga panimalay ba tiamo gining inyo yang kinahanglanon. Yaraman ng Arflorate Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Magabakal ka mo kan magapranda sa ngala sa Arflorate Pawn Shop and Jewelry, baka baton ka mo sang 100 pesos every may kabaton ka mo sa isa ka coupon per 100 pesos. For example, nagabakal ka dara sa ngala worth 20,000 pesos, mayara ka man sang 200 ka mga coupon. So, mayarak ka na sang 200 man ka mga entries, kabahulog ka diri sa aton sa nga promo sa 1-2 panalo part 21 na promo. Yaraman ang Panyawan, basta said marketing, tataka magaling. Isa gilamang kay Abde Blizzard para kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus Mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kon Panyawan Banaba plus Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. Isa na siya ka entry. So para sa week ka number 5, ang ato na sa nga deadline sa bagabato na sa mga entries sa Sabado alas 12 ang atak na sa Udo diri sa studio sang Bomba Radio Bacolod sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Sa Grand Drone naton sa Enero 21, may rakatas sang 4 ka mga winners sang taga 50,000 pesos. Isa halin sa Luzon, isa halin sa National Capital Region, isa sa Visayas, kag isa man sa Mindanao. And may magadugang na naman sa Bombo Millionaires Club nga magabaton sang tumataginting na 1 million pesos. Amo na nga ang sikreto nato na diri paghulog sang mas maraming entries kaga syempre pamatigid sa 630 kHz o kung sa ato sa nga Facebook Live kaga sa YouTube channel para nga once nga nalawagan ang inyong ngalan bilang winner magakadto ka mo galayon diri sa ato nga studio. Dugay-dugayo, pila naman ka mga winners sa ito nga taga nato na sa premyo, mga winners sa ginlawag kagabi para sa pag-adaho na nila. Sa isa kagato sa 1,000 ka pesos nga balor sa premyo, 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balor sa grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Good luck sa inyo, and the more entries you send, the bigger chances of winning. Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakalikan sa tanang kalas sa 8 sa aga. Pagbalikan natin, report na ni Bombo Carlo May Defensor, direkta sa Bacolod City Police Office. Bombo Radio Bacol. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ligad sa tanang alas sa 8 saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na diri sa palatunturan Bomoharay big time. Kada bulan na sang Disyembre antay sa pamanang pagasugatan nato na sang bagong tuig nagapagwa ang Philippine National Police ang listahan sang ngalan sang mga ginapanugutan kag ginadumilian nga mga firecrackers and pyrotechnics para nga mayara sang guide ang tanan sa aton at the same time ma-remind ang ini mga nagabakal nga kung makita ninyo sa mga balaligyan nga maninga type sang palupok maningalan niya kagamo nga brandan niya ina siya ang prohibited kung nakaysa mo na ginakatingalahan ta kay prohibited na pero makalusot ang managyapon. Ang allowed man nga firecrackers and pyrotechnics ginapagwa man na sang Philippine National Police. Sa idalom sang Republic Act 7183 ang firecrackers na ginapanugutan pero regulated sila for sale and use amoni ang mga masunod. Si Baby Rocket, Bawang, El Diablo, Judas Belt, Paper Caps, Pulling of Strings, si Puitis, ang gamay nga triangulo, iban pa nga mga size ang firecrackers nga hindi oversized, hindi overweight, kag hindi imported. Kaya ginadumilian diri sa aton ang mga firecrackers nga ginbakal sa iban pa nga mga pungsod. Ang pyrotechnic devices nga ginapanugutan naman nga gamiton naton gigabaligya sa mga retailers sa muni mga masunod: butterfly, fountain, jumbo, regular and special, luces, mabuhay, Roman candle, mga pasirit or sparklers, si trompilyo, whistle device, mga iban pa nga mga pyrotechnic devices o kan mga pailaw and other types equivalent to the foregoing pyrotechnic devices. Prohibited nga mga firecrackers sa muni mga masunod: watusi, piccolo, pop-pop, 5-star, plapla, lolo thunder, giant bawang, giant whistle bomb, atomic bomb, si super lolo, atomic triangle, goodbye bading, large size nga Judas Belt kan katay, goodbye Philippines, goodbye De Lima, Bin Laden, si Hello Colombia, mga amo pa ni sanguna, Mother Rockets, goodbye Napoles, Coke in Can, Super Yolanda, ang pillbox, sinima ni siya pwede, Mother Rocket, Boga, Kwiton, Kabase, kagtanan nga mga overweight and oversized firecrackers and pyrotechnic devices. Tanan nga mga gin-import nga mga finished products, meaning sindihan nyo na lang, hindi na siya pwede, kaya ginabakal sa mga manufacturers sa luwasang pungsod ang raw materials gid lamang, kag mga wala label nga locally made nga firecrackers and pyrotechnic devices hindi pwede. Iban pa nga size sa mga firecrackers with other brands or names equivalent to those that are prohibited, hindi gani pwede nga mabaligya kag hindi man pwede nga gamiton kundi nyo man na siya ginpalusot. Karon,
Sa tagsang magsugata katasang bagong tuig, may argid sa mga firecracker designated zone sa ginatala sa mga barangay para nga dira lang gid mapwesto sa tion nga magpinalupok. Kay kun na kaysa sa dalan may mga nagapinalupok, may mga ginaitsan nyo pa sa iban nga mga nagalabay, ibutang man ninyo ang inyong kaugalingon sa atong nagalabay. Kay base mapilasa na sila, hindi ka magsala-sala ka na dira karon, makabunggo, makadalin as ka pa. From Bacolod City Police Office, Bombo Carla May Defensor, Kamin. Sa Bomborlin, live kita diri subong sa Bacolod City Police Office, kagupod naton diri subong si Police Lieutenant Colonel Noel Polines sa Bomborlin, Chief of Operations diri sa Bacolod City Police Office sa Bomborlin. So sir, good morning. So ibaloon naton subong kung diin ang mga firecracker designated zone. So good morning, sir. Good morning, Carla. Good morning, Ma'am Marlene. Good morning, sir. Maayong aga man sa gapalamati sa inyong programa. Yes, sir. So sa subong, sir, diining aton sining nga firecracker designated zone. Actually, ang aton nga firecracker sa designated zone still no dira sa may Pope John Paul Tower, Japan. So ina-officially nga gina-designate sa aton nga local government unit. So doon na usual naman na naton nga ginabutang dira no since pa before nga ri magudri sa Bacolod City Police Office. So at least nakita man naton ng safety dira nga lugar. Yes, sir. Mga pila ka bilog ni sir ang pwede nga dira mapalupok ang mga kauturan naton, sir. And actually nasa display area lang na dira ang sa may Pope John Paul Tower no. So dira pwede ka bakal ang aton nga mga pumuluyo sang mga firecrackers kag pyrotechnics pero may ara kita sa ginatawag nga community fireworks display. Yes, So mga 68 ni siya ka lugar no sa bilog nga Bacolod nga pwede lang niya maka butang sa mga firecrackers naton kag pyrotechnics devices. So sir, ano ni iyang mga areas, sir? Kadamo ni siya no actually 68 ni kabilog so different areas no sa bilog nga Bacolod. Sa tanan niya barangays. Sa halos tanan nga barangays may ara kita designated gid nga community firecracker zone no. So ini yang hinahambal ko nga isa ning sa Pope John Paul Tower amo ni siya ginatawag nga firecracker zone gid nga kung sa diin dira kita ya kabakal sa mga palupok nato. Yes, sir. So sir, sa mga barangay nga ni sir, diin sila pwede makapalupok sa mga gym o kon sa mga open areas? Sir? Basta open areas na nung medyo malayo sa mga residential kay ti ginalantaw ta man ang safety kaga ina siya part man sa inspection sa aton nga Bureau of Fire kag sa aton local government unit in coordination man sa aton nga Philippine National Police nga nakasakop sa sinang area. Okay. So sir, nag-coordination na lang no sa mga kapitan kag gina-check niyo man ang area, sir? Yes, no, kay ti hindi man na siya ma-approve as a community firecracker zone kung hindi na siya ma-check sa aton nga mga respective agencies to ensure nga ang tanan dira is safe no kay ti ginalikawan naton ang mostly ang sunogid iti kung residential areas kag ang mga possibility nga may maigo man nga mga residents dira no. So isa ina sa ginalantaw naton nga mga measures nga at least ma-prevent ining mga insidente sa firecrackers related incidents. Okay. Sir, paano na sir ang mga kapitan o ng mga barangay officials amo nang ga-coordinate sa inyo ginahambal nila nga dara lang iniila sining designated area? Yes, gina-determine man na nila no kay sila ang nakabalo sang ila lugar kag ginalantaw man naton ang mga areas nga ina kung open spaces na siya. Kag the same time kung ang aton nga mga fire trucks accessible man kay siyempre isa ina sa mga measures nga ginalantaw naton at the same time ang pag-put up sang tanan nga mga kinahanglanon dira no mga tubig, mga balas kag mga iban pa nga mga firecrackers nga or mga fire extinguisher sabi para at least no magamit immediately in case of fire. Okay. So dapat gali sir, before nyo niging approve ini nga mga designated areas, dapat may mga nakaplastar na nga mga fire extinguisher, balas kag tubig. Supposed to be no, amo gina dapat no kay ti isama na sa ginalantaw naton nga mga bagay nga kung sa diin na accessible para sa aton nga mga pumuluyo man nga in case may mga kinahanglanon nga para pangpatay sang sunog or other related nga mga insidente. So at least mahingagaw nato no ma-prevent nato nina nga mga incidents. Okay. So Ma'am Arlene, so may arasan 68. Yes, Ma'am Arlene. Ano na siya? Kada barangay isa lang gid ang firecracker designated zone or kung may maligwin nga lugar pwede nga dira sila mapalupok?
Okay, ano lang sir, sa kada barangay, isa lang ka designated zone? Hindi ko ma-determine gino kay kung mag 68 ni siya ka lugar, so meaning may ara barangay siguro nga na may duwa ka designated kay kung we have only 61 barangays eh. So kung 68 siya, may mga areas nga kung sa diin na pwede pag sila ka-display nung na-identify sa aton local government unit kasi sa aton nga mga barangay kapitan. Pero sir, kung may mga maligwin man sir nga mga areas, ini nga mga barangay, pwede lang dara sila. So far no wala man ta hindi ta man ma-control gid ang bilog no kay considering ani nga pag-ara na ta sa time nga mag New Year na every houses nagapinalupok man ang aton nga mga panimalay. But of course no for the safety of everyone kag ang public nga at least dra sila tanan makakadto kag maglantaw gyud sang fireworks nga ginatawag. So amo na siya mga designated area naton. Kag siyempre ang pag-install sina gina-supervise kinasang aton nga mga PNP kag at the same time sa Bureau of Fire nga situate in mga ginapang install nga mga fireworks display maka-comply sa mga requirement nga at least ang safety sang everyone nga magalantaw dira at least ma-prevent nato ng mga insidente. Ma'am Arlene? Kay balan mo timag 31 sa nga gabi why na na-control because iba na gani sa mga subdivision na balandera naman lang nagapinalupok or sa may inang ano bala bomokal sa ugsaran naman lang nila. Bisan may kapag ano ugsaran niya sa may dalan dira naman lang nagasindi sang palupok. Importante kung puites hindi gid sila magsindi dira sa populated or mag-ikit balang mga pamalay. Yes, oo. So bawal ginaya sir sila magpalupok sa mga ikitikit ng mga panimalay. Supposedly no, especially ining mga bawhal nga mga palupok kag mga fireworks display man kay mostly mo ginaga-create kidya sang fire. Yes. So meaning ina siya hindi man na pag-i-approve sang aton nga Bureau of Fire kag sang aton nga mga sa PNP man no kag at the same time sa iban pa nga mga agencies nga involved sini nga at least no hindi na siya pwede approve once nga hindi sila kapasar sa requirement nga ginahatag sa aton no para at least wala gid sang basulay bala kay siyempre na-observe ta ang kasadyahan but of course ang safety of everyone amo na priority naton. So much mayo pa nga wala sang palupok dira kung amo mala na maka-create sang isa ka insidente nga masuffer ang aton ng mga respective family once nga matabuin ng mga incidents. Yes. So Ma'am Arlene, bawal gid na dapat tandaan gid na sa aton sini nga mga kauturan, especially sa mga areas bilang mga squatters gid sir no kay ang mga panibalay bala Ma'am Arlene makita naton kung kaisa ng mga light materials lang ila sini nga ang ila made ang made ang ila sini nga mga balay bombo Arlene. So sir, mo pag panawag sina may baga pa na siya mo. Yes, sakto gid may baga pa kag may posibilidad gid nga mag kalayo pa bombo Arlene. So sir, mira ka mo sir sang checking sa mga baligya diri. Yes, no, once nga maka-plastar ni tanan ang mga stalls nila, so makakanda kami dira inspection no together with the Bureau of Fire pati ang mga DNR pati ang aton nga mga DTI para ma-check naton kung inabla naka-comply ang ilang mga stalls dira kung ano man ang ilang mga ginagamit ng mga fire extinguishers dira no at the same time kung ano pagid ang mga safety nga ginalantaw naton kag pabutangan ginadayan naton sa PNP nga unay no kag ang aton nga fire trucks kag of course matap magkita sa mga barangay officials nga nakasakop dira sa Pope John Paul Tower para at least no 24/7 mabantayan naton ang pag-display nila sa mga firecrackers. Kiti kung isa malutsan pagita nga may mga illegal nga mga firecrackers nga ginapangbutang kag may gabalakal. Kag mostly no during my time nga ara ko dira nakita ko nga pati ang mga minors gasululod so bawal ina That's why gina-discourage sa mga family nga hindi magdala sang ila kabataan kung magsulod dira sa firecrackers area para nga at least no ma-prevent naton in case may insidente. Siyempre may panic no so kung may mga kabataan dira so may tendency nga ma-part sila sang casualty so that's why nga isa ina sa ginahugot naton nga pagbantay dira nga at least may isa lang kita ka exit kag entrance nga at least bala makontrol nato ng in and out sang tawo kag ma-prevent ang may mga gas-smoke bala kag may mga matisting pa sa nga firecrackers dira mismo so dako nga bagay kung ga-cooperate ang tanan
Kaya supposedly at least ginallowed pa kita nga magamit sini sa mga firecrackers. So at least kontrolado na lang. Kag amo na nga that's why nag-come up sang isa ka community fireworks display area para nga at least no nga kung ang mga family nga hindi na ya magbakal sa palupok kay kamahal kag at least maosar pa nila sa ilang mga panimalay ang mga kwarta. So pwede sila mag-enjoy Japon sa paglantaw sa fireworks no kay may ara kita sa community area nga kung sa diin malapit man sa ila residence kag ma-witness nila ining pagselebrar nato sa New Year. Yes. So, Bomborlin, tiyan mo na, no? 24 hours ang pagbantay sa aton sininga kapulisan. Ano daganing ang mga barangay sakop, sir? Barangay 12 na nakasakop dira sa area, no? Sa may Pope John Paul Tower. Okay. So, amo na isa sa mga ginalantaw naton plus ang Station 1. So, ginauna yan, ginadayas ang police, no? Kag pati ang mga force multipliers nato ni augment naton dira. Pa at least ma-secure ang whole area. Iti mostly nakita ta naman nga gina-secured naman dira no may mga kudal man na dira palibot at least ma-control nato ng in and out sang tao dira kag at least no bisan nga sirado ng ilang mga stalls dira kung gabi na at least may ara kita ya bantay Japon nga nag-lockout dira sa area. Kahit hindi man pwede, sir, nga i-transport pa no ang mga baligya nila. Yes, nakabutang ginadiratanan ang mga fireworks nila kag mga firecrackers. So from time to time gina-check tayo na kay may mga allowable lang tang kung ano lang kadamo ng mga firecrackers ang pwede nila i-store dira. So pwede sila magdugang lang unless nga kulangon na sila sa supply pero hindi sila pwede mag-exceed sa kinahanglan nga kadamuon dira sa ilang mga stall no. So amo na isa sa mga kinakita naton nga mga measures kag of course ang dapat ang ilang mga permits sa ka-display dira sa respective stall para at least kung mag-inspection kami makita na mo nga sila lang ang authorized no. Kaya actually may ara lang kita sang 60 ka retailers nga yes nga na-approve. So meaning, sisinta lang ginadaya makita ng stalls kag ang authorized lang gid nga magbaligya sang mga firecrackers kag ang mga dealers naton nga na approve lang mga 5 sila ni ka dealers no. Kag isa ka manufacturer diri sa Bacolod. Hinigaran na sir ginakuha nila. Hindi, mayari kita diri sa Bacolod no aside from hinigaran. So isa lang di ka manufacturer sa Bacolod man ang gin-authorize lang or nakapasar sa aton ng tagaan sang permit. Sa din na siya sir. Somewhere in parte diri sa may Estefania area nga drama sa Japon. Actually, mayara na da sa manufacturer ta. So, ginalantaw taman ang mga labels ano so importante ng mga labels kag at the same time no ang weight sang isa ka firecrackers ito ginhambal naman ni Bombo Arlene nga ang mga bawal nga mga palupok. So together with the DTI, kami naga-determine man mo kung hindi siya mga pwede nga mga palupok, no? Kag especially ang imported, so automatic ginaya, bisan masiling patapasado sa satanan, once nga imported, hindi ginaya pwede. Confiscate ginanatan. Yes. Bombo Arlene. So sa mga Tiangge, hindi pwede, sir, no? So mga Tiangge, sir, hindi pwede. Yes, no, ang mga Tiangge bawal gid. Actually, mo na isa sa mga bagay nga gina-direkta man ang aton nga mga kapulisan together sa aton nga mga barangay officials no kag mga tanons dira nga magbulig sila nga dapat ang tanan nga mga Tiangge no hindi ginaya pwede nga magbaligya sila kaya ang authorized lang gid nga baligyaan indra sa may Pope John Paul Tower. Yes. Kag amo na siya mga designated area talang nga pwede ka display kag kabakal sa mga firecrackers. Aside from that, residential hindi sila pwede nga magbutang dira sa mga mag-stock sa mga firecrackers kag magbaligya no. Once nga ma-discover nato na immediately i-confiscaron tagin na ang mga firecrackers nila. Lantaw naman nato no kung ina ang mga Tiangge nila may mga permits so pwede ta na ma-recommend man for cancellation sa mga permits nila later on sa aton city once nga sila mismo nag-violate sina sa aton nga firecrackers nga zone nga dapat butangan lagi sa mga firecrackers and pyrotechnics nato.
Confiscation of permit lang sir, wala sa pangatubangon yung kaso. So isa man na sa ginalantaw naton kung ano mga possibility pa no base dira sa 7193 kag sa aton executive order number 28 kiti ang aton man purpose is to regulate ang paggamit sinis ang aton nga mga fireworks no kag mga firecrackers. So at least ang lang ginalantaw man naton gida once nga nagabutang da sila kiti may mga incident na kita before nga naglupok sa ilang mga panimalay no may araman iban nga illegal nga manufacture nga nakita naman naton kung anong effect. So meaning ang aton gina-encourage ang aton nga mga neighbors nga kung once nga may mga makita sila nga nagabaligya sang mga firecrackers sa ilaman mga tupad balay may manufacture. So dapat hindi sila mag-hesitate nga mag-report no kay ilang taon nila ang safety sang ila mismo panimalay. Once nga mag-explode hindi lang ya balay sang naga-manufacture ang maigo but the whole areas nga masakupan kag malabutan sang explosion. Yes, so Bomborlin bawal gid ina no dapat i-report gid ina sa aton sini nga mga kapulisan para matapna ni no ang pagbaligya sa mga firecrackers sa mga tiyanggi. Bomborlin kay ang allowed lang gid ang sa likod lang sa Pope John Paul Bomborlin. Oo. So at least klaro na tama and siguro may mugasa parang pagbakal sa 30 to 31. Yes, sa subong Bomborlin wala pa gid no laka-laka pa lang gid sir no sa didto nga nagapamakal. Ang ila siniya nga pagpadulong dito is 30-31. Ang ibang gali Bomborlin uno na gid mismo no nagabakal sa mga firecrackers Bomborlin. Oo. By the way, si Sir Polines, bago lang gid siya, no? Bobo Carl? Yes, Bomborlin. Nagbabalik din siya. Bago balik. Nagbabalik. Sir, no? Yes, bago balik sa operations Bomborlin. Kay before 3 months si Sir Polines and then nagbalik atike ka sir before no? Aklan. Yes, Aklan. Then nagbalik naman diri liwat Bomborlin. Oo, amo na gusto ta nga mga salang ka pamangkot bala sa paragraph bala dayon. Yes. Sakto gid Bomborlin no. May information gid nga makuha aton sini nga mga kauturan Bomborlin. Sige, good luck ka sa ila trabaho kay kanselado nang ilang mga leave Bombo Carl. Mensahe ni sir sa mga kaupod nila nga kapulisan sa BCPO. Yes, mensahe mo sir sa aton sini nga mga personnel diri sa BCPO. Yes no sa aton nga mga kapulisan man diri no siyempre lapit na ang Christmas at the same time ang New Year. So ang aton PNP hierarchy actually wala naman sila naghatag sa aton directive nga may mga muzzle taping pagkita sa firearms no. So it shows nga ang aton nga PNP hierarchy nagasali gid nga ang aton mga pulis disiplinado na nga bisan hindi na niya pag-muzzle taping ang mga firearms pero at least makita naton nga wala na sa matabo nga pagpalupok sa mga issued firearms namon no. So dra naton mapakita yang ang pulis hindi naman kinahanglanon nga tipan pa ang pusil para nga at least masiling naton nga hindi kami magpalupok sa pulis. So ang purpose ng aton nga PNP nga at least hindi niya matabo nga may mga indiscriminate firing pa no kag may mga maigo pa nga mga pumuluyo naton. So amo man gina-encourage ta ang aton nga mga pumuluyo sa Bacolod nga mag-support sa aton kapulisan nga mag-report gid no sa mga neighbors Manila or may makita sila nga mga tao nga nagabitbit sa pusil or magpalupok during sang New Year celebration. Immediately no hindi sila mag-hesitate nga mag-report sa police para nga maksyonan naton dira. At least ang prevention is better than cure. So kung ulihin na ang tanan naton nga gag may mga ma-injured na so hindi tanan na mabalik no. So ang mata naton ara sa pumuluyo. Ang pulis naton 24 hours why man na siya gakatulog no anytime maka-responde kami once nga makabalo kami sa information. So ang aton lang gid siguro nga ang tanan maging vigilant lang. Hindi lang niya sa palupok, hindi lang sa indiscriminate firing, pero sa iban pagid nga mga kriminalidad no nga naga-proliferate diri sa Bacolod City. So mostly dira nakita ta ang pag-rise sang aton nga crimes against property. So dapat lantawon naton kay mostly damo ga bakasyon, damo nagasimba sa mga simbahan, so ginabayaan ng balay. So mostly amo na ang opportunity nga ginahimo man sa aton mga kotoran nga mag-take advantage ng situation kag magpangawat no sudlo nila mga panimalay kag mag-ransack dira. So hopefully nga ang tanan na maging aware sa mga modus nga ginahimo sa aton kautoran kag ang importante lagi siguro nga ang tanan maging alerto
kag hindi na magdala sa mga dagko nga valuable, no, especially kung magwa na sa ila mga panimalay, mostly sila ang nagahatag man sa chances nga ma-attract sa aton mga kautoran nga maghimo sang krimen. Yes, Ma'am Arlene. Okay, sige. Thank you, Gil. Ma'am Carl. Thank you, sir. Yes, thank you so much, sir. So, Ma'am Arlene, nagikan diri sa Bacolod City Police Office, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor and Police Lieutenant Colonel Noel Polinas, ang bagong pinuno sang operation sa unit sa Bacolod City Police Office. Sa Mansig Panilag lang gina sa mga ginikanan na bandayan gina nyo yung mga kabataan na mga ginabakalan nila, kaya ko na kayo bisan prohibited na ng pikulo, and then what to say, may mga nagalusot nagyapon na sa mga tulo tiyangge. Sa 6 minutos sa nabilinan sa Ngalasan Nueva sa aga, pagabalikan naton mga nakaupod si Bomo Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Canada. Kamera sa naglunta ng masa shooting sa isang condominium sa Toronto kagabi, nagaresulta sa kamatayon sang 6 tanan ka mga persona, 5 karasulanta sang condominium, pinatay man sa mga kapulisan ang sospetsado nga nagaedad sang 73. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kon exposure, sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neuro Nato sa nakaligad sa tanang alasan weather saga. Pabalik na sa aton sa pagabangalaga diri sa Paratontoran Bomoharay big time. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang inyong ginahulat subong nga Martes sang aga. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 5 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan weather sa aga, yari nga ito na sa unang daily draw winner para sa bong adlaw sang Martes. Ang ito na sa daily draw supervise ang aton FDA representative Gladys Maya Sanchez. Ang aton nga winner naggamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Taga Purok Mapinalanggaon, Barangay 35, Bacolod City. Purok Mapinalanggaon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations, Mikey Pineda. Mikey Pineda, sang Purok Mapinalanggaon, Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner subong nga Martes ang aga alas 9:05. Magpadulong diri sa studio sang Bombo Radio antes alas 3:05 karon sa hapon para nga mag-claim sa imong nga premyo. Kindly bring 2 valid IDs and ipapotocopy mo na nga daan pero dalon mo gidiri ang imong original ID. Mikey Pineda, congratulations! Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan weather saga. Nagpalabot tagalayon sang pagkondol ang Prime Minister sang Canada sa pamilya sa mga nagkalamatay sa mass shooting sa isa ka condominium unit kaina sang kaagahon oras diri sa aton and ini siya natabo dito sa Maya Toronto, Canada. Siling diri sang Prime Minister sang Canada ang iyang thoughts para sa pamilya kag abyan sa mga biktima sang shooting sa sining nasambit ang condominium unit kay nakibota kita sang tinalikdan na to sa Estados Unidos. Masamingan nga ka-report ni mga mass shooting na isa ka suspetsado nga nagkadto sa isa ka lugar nga madamo isang tawo nagapinagusto palupok. Subong may pagsaka man sang kaso sa mga gun homicide nga nagkaluluntad dito sa Maya, Canada kay bansang tinalikdan ay katiting lang gid ini siya sang ma-record ang mga numero sa mga mass shooting sa Estados Unidos. However,
subong daw mayara sang pagdugang pagka-report sang dugang nga mga firearm related na violent crimes dito sa may Canada, kag handgun ang masaming weapon sang mayorya sang mga sospetsado. Kay dugay na ni kuntani nga ginatalakay sang liberal government sang Canada sa idalom ni Prime Minister Justin Trudeau ang pagpugong sa gun violence through measures including ban on the sale, purchase or transfer of handguns. Ini siya nag-take effect sang bulan na sang Oktubre. However, allowed man gyapon ng mga Canadians to own firearms provided mayara sila sang lisensya. Dapat man nga rehistro ang restricted o prohibited firearms kaangay sa mga handguns. Kay kung iwagid naton, mas istrikto kung tani ang mga gun laws dito sa may Canada kung kumpara sa Estados Unidos. However, may mga nagalulusot gyapon kaangay sa ninatabo sa Toronto, Canada, kung sa diin 5 ka mga nag-aistar sa condominium ang pinatay sang sospetsado nga nagaedad sang St. Pinatay man sa mga pulis nga nagresponde ining nasambit nga sospetsado. Anong latest from Canada? Ginapasalamatan nato no sa mga agayara sa piyakalinya Bombo correspondent Ferdinand Galila direkta sa Canada. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga halin sa Pilipinas. Good morning, Bombo Erlin. Good morning man sa tagpalamati sang imo programa. Sa mga sir, medyo makakilibutan nino ang masa shooting dito sa may Toronto, Canada, condominium building. Because do talagsalan niya no, ma-record ra sa inyo sa pungsod Canada. Yes, Bombo Erlin, ining insidente daw halos tanan nagkasubogid kay tungod sang sining mass shooting, Bombo Erlin, which is naga-involve ini sang anom gid ang napatay including ang gunman. In spite nga as you mentioned amo na Bombo Erlin, last October nag-freeze na diri sa Canada ang federal government through the leadership of Prime Minister Justin Trudeau nga ang pagbaligya pagbakal kag ang handgun freeze anay subong kay ina siya under discussion pa na sa parliament. Pero kung ikaw nga Canadian nga may kapanag-iya ka sang license handgun, pwede ka man gyapon ka-possess. So ini siya Bombo Erling insidente dugay na ni sa nga dispute between sang suspitsado nga si Francisco Belye, 73 years old, ang pangidaron sa iyang hibubunot pag may-ari ning legal battle sila between sang gunman kag sang board of directors diri sa sining condominium. So kung baga ini nga suspitsado may 10 years na ni siya nga tinir diri sa condominium, kag may mga ginareklamo siya, which is ang ginareklamo niya hindi man ma-prove nga ina siya nga reklamo existing. So amo na siya nga gidalagid sa korte ang ini siya nga issue. Kumbaga sir, dugay ng mga hiligot-anon nila no, mayara pa sang misunderstanding between him and the board sang condominium nga ni. Yes, correct Bombo Erlin. Nag-file siya kaso, at the same time nag-file man kaso ang board of directors sang sining condominium. Kag ang iya nga ginireklamo Bombo Erlin daw kumbaga daw na perdi siya sa nga kaso nga gi-file niya. Kag supposed to be subong tani nga adlaw may-ari ni siya kwan mo appearance sa court. But because of these incidents, bali 5 sini ang nagkalamatay, 3 gid sini Bombo Erlin amo ang members sang board of directors sang condo. Kag may isa nga survivor, so hopefully ang survivor amo gini siya ang makahatag sang iyaman nga testimony nga sa subong gina-imbestigahan pa sang special investigation unit sang mga kapulisan diri sa Toronto. At least ini sa meraya sang rason na gid bala
makabig nato nga do isolated case kung ikumpara sa nagakatabo sa Estados Unidos. Ako na kay sa balaway bla namo mayaraya sang suspect nga it's either na-impluwensyahan man na siya sang mga makita nila ang gusto man nila magpatay magato sa isa ka lugar nga damo tawo kag pinalupok wa isang pili kung sino man dala iyang maigo. Yes, correct, Bomber Erlin. Isolated case ni siya kay sa akon pagkahibalo, may-ari ni siya nga hibubunot sa board of directors diri. Sa akon nga pagka-research, amo ni ang ilang aligasyon. But suno sa aton sa suno sang kapulisan diri sa Toronto, tanan-tanan nga imbestigahan pa nila kung ano pagid bala ang relasyon sining suspitsado sa sining mga tao sa 5 sining nga nagkalamatay kay tatlo ka condo units ang iyang gisulod, Bomber Erlin mo. So ang tanan sini under investigation pa ang ining insidente. Grabe gyud siguro kaakig niya, sir, no. Pero do wala man diri, sir, no, Pilipino nga naga-star. Bomber Erlin, dako ni siyang Villaria Residences, dako ni siyang condominium unit. Pag sa Toronto, gani Bomber Erlin, no, may ara, I'm pretty sure, 100% may isa basta rental property nga ara sa Toronto. I'm pretty sure may ara gina isa ka may Pilipino ginada nga rent. Kay ang Filipino community diri, Bomber Erlin, sa Toronto, I think daw pang 3 na kita subong diri sa pinakadamo nga mga immigrants. Grabe, sir, no? Diri sa Toronto. So kumbaga I'm pretty sure nga may ara Pilipino. So subong ang mga kapulisan sa Toronto sa Toronto, sa York region, bali i-clarify ko lang, ini siya Greater Toronto area. Okay. So pangita pagid sa mga witnesses sang sining mass shooting incident nga natabo kagabi. Kado kalabanan dira sa inyo, sir, ara sa medical field, sir, no? Yes, correct, Bomber Erlin. Mga healthcare aid, mga abo na siyang ginatawag na personal support worker, nannies, caregiver, usually amo ni ang nurses, usually amo ni ginapangkuha sang mga Canadian government, kag hasta gani subong they are continuously encourage nurses na mag-apply diri sa Canada kay subong very short gid. So Philippines is the one, ang mga Filipino nurses ang one of the number 1 priority nga i-hire pa kadto diri. Grabe, sir, no. Abo nang kadamo man na sa mga nagasulod dira kay di man naton sila malipod na manigar kung naghaysa bala ang mga yara sa medical profession kung diri ka sa Pilipinas. Do pinangayo lang imo bala sweldo, sir, no? Ado wala ya sa mga benefits. Amo nang hindi naton sila mabasol mga nurses, mga ibasan gani sa mga doctor naga-eskwela liwat para nga mangin nurse and ginapili nila magtrabaho sa luwasang pungsod. And one of the destinations is Canada. Yes, Bomber Erlin, it's because nga tungod sang maayo nga benepisyo ang kabataan libre from kindergarten to grade 9, tapos pag college mo kung why ka sang kwarta pwede ka kautang sa gobyerno and you can pay later after makatrabaho ikaw. Kag ang benepisyo, Bomber Erlin, no, damo benefits para sa when it comes nga mag-retire ka na, kag gusto mo na magkapuli dira sa Pilipinas, so kadako damo sang mayo nga benepisyo diri while gaobra ka sa Canada. Kag ang standard of living, Bomber Erlin, kataas katama, although nga hindi gid man siling nga damo kagid makatipong ka diri, but ang standard of living, Bomber Erlin, very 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 maayo gid katama. Biskan sa temporary yung sa ordinaryong nga empleyado pwede kakaon pamahaw panyapon snack sa isa kadako nga fast food chain sa iya lang nga sweldo. So do amo na ang good example sa ginatawag nga high standard of living dire. Nga no need na sa nga tagdamo imong trabaho, no? Kung gusto mo mapisan ka, madamo diri Pilipino nga mga friends ko nga nag-asinso gid nga tagda 2 ka bilog ng balay, 3 ka bilog ang balay, because they are hardworking gid nga amo na
Kung gusto mo maging madali ka mag-asinso sa imo nga pangabuhi, kinahanglan mo man mag-double time diri sa trabaho kag dako ang tsansa nga magmayo ang imong pangabuhi, magtipon kag amo na bla kinahanglan hardworking kag financial literate kumbaga para sa future. Oo. Ikaw ganin sa medyo dugay-dugay ka naman dira sir no. Ito taga si Palay gid ka mo ya sir no diri sa aton. Yes, Bombo Erlin, yes taga Sipalay nagdako ako sa Sipalay sa medyo challenging man nga pamilya. Pigado kumbaga, pero ako Bombo Erlin kapasalamat ko sa ginikanan kung biskan pigado pero biskan di lang isalpak Bombo Erlin, wala gid problema, kayang-kaya, very flexible sa pangabuhi. Oo. Hanad kita yabi sa rubo-rubo. Sir, may nagpamangkot diri, how about medical technologies kuno needed man sa Canada? May ara man sila ginabaton pero medyo daw hindi sila priority, pero may ara sila website Bombo Erlin no, kung i-check mo sa iya Canadian website, makita mo kung diin ka pwede ma-apply, kung ano nga mga classification or category nga pwede ka ka-apply. But they are very badly needed good sa mga healthcare. Yes, medical technologists amol na. Pero kinahanglan na may ara kinahanglan ma-eskwela kagid siguro, ma-additional kagid kaghalong gid sir education. sa mga nagapang scam ni balang kuno abi matanyag sa nga trabaho bala. Yes, Bombo Erlin, ang ma-advise ko lang direct pwede gid ka direct sa website sang province, din man nga province diri sa Canada kay may ara gina sila website kag ko very legit gina siya. So mas prefer nga magdiretso sa website kag through emails. Amo lang na Bombo Erlin, through emails kay hulat-hulat sang ilang reply. Kag yes, dako ang opportunity subong Bombo Erlin sa mo especially sa mga nurses. Dako gid ang opportunity kag chance nga makakadto dire. Sa mga sir kalinong gid sang Canada, hindi para sa ibang mga countries sa mga violence bala nga nagaka-record. Aba nga may mga amoy sa ni sir nga mga nagapanglutang kita nagakakibot gid ya because magkadto kita sa isa ka area ginapanumdum tagid perming safety naton mo. Yes, Bombo Erlin, amo gina Bombo Erlin no, isa man ka choice nga di ang family ko kay tungod sang situation bla compare sa United States no. So in spite gani nga may mga minor, may kakatabo din nga mga shooting incident, most especially sa City of Toronto. Pero related ni siya sa mga iban nga mga activities bala. I can say mga mostly mga gangs, drugs related cases. But jutay lang nga kaso pero amo na gani ko as you mentioned earlier, October of this year gift freeze ni Prime Minister Justin Trudeau ang pagbakal kag pagposes sang handgun kag biskan ako gani Bombo Erlin no, I'm willing to have a handgun pero grabe ang imong grabe ang gasto mo, magi ka sa training kag tanan so siling ko it will makahulat na siya. Hindi na sa priority kumbaga. Okay, sabi sir kinahanglan man na naton para sa depensa bala sang pamilya. Ilabi na ko kay sa mga kawatan na nga nagapangsulod mo pero hindi na ya siling yang dalon-dalon mo ya kun din kaya magkadto. Pero tama ka stricto gali sir no, dira. Yes, Bombo Erlin, hindi mo siya pwede unlike sa US, some of the states pwede kaya ka-carry sang imong firearms, kitaon siya ara sa kilid mo. Hindi siya pwede. Diri Bombo Erlin, kinahanglan kung i-travel mo ang imo salakyan, let's say makadto ka sa isa ka shooting range, nakaara na sa daw ginatawag nga bolt. Daw bolt na siya nga nakalock na siya kasi kung madakpan ka sang let's say unfortunately ma-checkpoint ka, bawal na siya nga nakabutang lang siya sa daw imo nga glove box sa salakyan. No, hindi kinahanglan ara gina siya sa safety box kag nakalock na siya. Okay. So amo na siya hindi pwede masukbit kag hindi mo pwede nga daw mapakita. So kinahanglan ara gina siya sa safety box. Tapos handgun lang sir no ang pwede ninyo mabakal kag iparehistro mo gid siya ya. Kaysa US to yan do samtang magsarangan mo sir pwede kaya magbakal no?
Yes, correct, Bombo Erlin. Diri, handgun lang siya kasi ang assault rifle, wala na di siya, giba na gini siya because sa mga cases nga nagkalatabo sa US nga tungod sang damo sang mga mass shooting nga nagkalatabo. Kay diri, Bombo Erlin, Canada and US, pwede ka lang ka itsamo ang boundary nga daan ang border sang US kag Canada is pwede ka lang kalumpat border na kurit lang be ang Tuparay border lang, nila. Tuparay lang. So gibana siya ang assault rifle kag gi-strictuhan pagid ang pag-possess sang semi-automatic handgun. Susubong ginadebatihan na kay tungod simpre may mga negosyo man nga maapektuhan. Correct. Kag may mga gun lovers man nga amo ni silang mga responsible owners nga ga-react man sa sini nga sitwasyon. Ang problema lang dira, sir, kayang nagasunod amo ni mga law-abiding citizens, sila na yung may mga lisensyado yung armas. Pero ang gusto yung mag-imo krimen kung isa hindi rehistrado bala, sir, ang firearm. Yes, correct, Bombo Erlin. Actually, Bombo Erlin, when it comes sa handgun, amo na siyang budlay. Pero kung makadto ka, like there is a Berry or going up north, kadamo diya, Bombo Erlin, may mga shotgun, may mga long, ginatawag la para sa mga hunting gun. Pero ina siya, actually, deadly man na siya, very deadly. Pero very responsible ang mga tag-iya sini. So but amo na siya gani, Bombo Erlin, no, nga ako mismo gapasalamat nga na freeze for the meantime ang ining pagbakal kag pag baligya or purchase sang short handgun. Subong nga dana, sir, holiday season, I'm sure kadamo gana nagawlagaw bala ang mag family bonding nga dara. So kabudlay ko mga ma-record ng mga shooting kay ara katod sa gwa pero do ginatagaliog ka man bala. Yes, correct, Bombo Erlin, no? Kay diri, Bombo Erlin, may mga isolated case diri sang carnapping. So very gamay-gamay lang nga percentage. So amo na siya gani nga ang mga police visibility diri gina-widen gina siya kay tungod sa mga amo ning mga kaso ginapang kawat ang mga salakyan, ginapang karnap, may ara nga natabo nga gunpoint, but very very rare ni siya nga mga insidente. So isa man na ka mga rason nga gi-strictuhan ang pag-possess sang short semi-automatic handgun. Hapos na labi siya dalon, sir mo. Maka-jewel jacket ka na masukbit mo sa imo hawak, hindi na magkita ya sang iban. Yes, Bombo Erlin, actually amo na siyang ginagamit para diri sa pang robbery, pang hold up sa bangko. Kay diri, Bombo Erlin, ang mga bangko di wala diya security. Okay. So usually sa mga bank robbery nga insidente, why niya duro gamo pagambal sang isa ka hold upper sa bangko nga kinanglan yung kwartag ang cashier why na duro gamo gahatag na pero amo na gani mo, Berlin, it's because of police visibility dire. Kadamo sa mga patrol nga magkibot pa lang may patrol na sa kilid mo. So daw ang mga kaso sang robbery or mga shooting is laka-laka katama. Kag tungod man sang stricto nga regulations sang bilang pagpanag-iya sang armas lutang. Okay. Kumusang temperatura da subong nga, sir? Naka-jacket kaya po tugnaw, sir, no? Berlin, -2 subong dire. Grabe, no? Perti ka tugnaw. Supposed to be ma-walk kami sang akon nga gwardiya di sa balay, ang akon nga American Bulldog. Kaso lang ang akon nga American Bulldog, hindi ni sila kumbaga hindi ni sila strong sa tugnaw nga temperatura. So siling ko diri lang tanay sa sulod sa balay kay daw -2 subong ang temperature. Sige. Sir Ferdinand Galila, salamat gid, sir, ha, sa mga time diri sa amon. Advance Merry Christmas. Thank you so much. Yes, Bombo Erlin, Merry Christmas sa imo kag sa Bombo Radyo Bacolod kag sa imo man nga tagpalamati sa Bombo Radyo. Kag sa liwat, ini ang inyo international correspondent, Ferdinand Galila from Barrie, Ontario. Merry Christmas to all and God bless us all. Maraming salamat kay iba mo correspondent Ferdinand Galila from Barrie, Ontario, Canada.
Kaya ginakasubog ni because talagsa na nagkatabong ng mga masa shooting nga dito sa may Canada, kalabanan na gamitan nila ang handgun. So nagdesisyon ang federal government sa idalam ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga i-freeze anay ang pagbabakala sa mga handgun because amo niyang kalabanan ng mga ginagamit. Kung kaysa sa Estados Unidos, kung makasarang ang suspetsado, may mga assault rifle pa nga ginagamit. Pero hama na sila nga nato ng katiting lang sa mga nagkaka-record ng mga mass shooting sa Estados Unidos. Ang mga nagkakatabo sa may Canada because to paray man lang sila mo. Hama na silang tanga amalgan ni Sir Galila, pagalakbang mo isa mo lang ka-step para kanaya sa Canada kung nara ka sa border mo. So, kanamo man sang mga nagapamatok, ilabi na ini mga law-abiding mga citizens because sila na may mga rehistro ginayang ilayang armas lisensyado and they are very responsible. Ironically, banwa, ang ining mga possess ang firearms angay man diri sa ato na sa pungsod Pilipinas kung mahimo kaya krimen, syempre hindi ang gamiton nimo ang hindi rehistrado. Hindi rehistrado kag wala man sang sense of responsibility para ya sa tag-iya because ang mga nagaparehistro nagarenew gid balaya sang lisensya sa ilang armas. Ang ila ginagamitan nila para sa self-defense kung kaysa may mga tuntong nga mga robbers mga kawatan nga mga nagasulod sa imo yang balay. Ti amo man na nakontan ni mayor gid yang katuyuan sa pagbakal kag paggamit sa firearm. And siguro mo gid na yang hindi mo yan madala kung bisa na din kalay magkadto kung nadala mo man sa time nga kinangladon mo na gidya gamiton. Hindi nga basta-basta nagapa kita kalaya nga may ginasukbit kagidya sa imo yung hawak. 30 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Wava Saga. Pagbalikan nato na direkta kata sa Russia. Kaya ilang selebrasyon sa Pasko aton man nga pagalilion na banawan sa aton nga segment sa Christmas around the world. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa. Tay 2 minutos na nakaligad sa tanang alasan Wava Saga. Pabalik na sa atin sa pagkapangalagad na diri sa Palatunturan Bomboharay Big Time.
Yari na nga tanasan ng mga taga-daog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Igahatag na nato ng inasan nga premyo, 500 pesos nga cash. Kag 500 pesos nga balora sa nga grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Direkta sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Glory Faith El Shario. Come in. Yes, Bombo Arlene, maayong aga. Mayara kita subong nga awarding sa aton nga mga tagdaog sa aton nga daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. So yari diri kag ginapa sila sang aga. Si Ma'am Maria Delia Cabya sang Talisay City kag siya ang may proof of purchase nga Nescafe Bombo Arlene. So nay, good morning. Si sinugid ang nakabati sa imo? Si Bombo Pons. Si Bombo Pons ang naglawag. Tapos nag-attend ko party, pagpuli ko sa balay, gin-on ko ang radyo. Awod asang dugay-dugay na yun, nabatian ko ngalan ko. Di nag-ano ikaw sa nabatian mo ngalan mo? Kadugay yun tayo ko nag-ijay. Wag ko pa lang kuya kalusot siya. San o ka una nagpasakop dire dugay na gid? Ang noodles na bala nga 1 cup na bala. Tag dili basta kami na di kag diri mag-file. Dugay na gid. Dugay na gid. Tapos ang radyo to, te kay mang mother-in-law ko 104 na. Tinang gaguba-guba na yang radyo. Ti gusto ya nga makakuha gid kuya radyo. Tinamudamo pag kuya entry wala gid kuya kadaog. Yung tinday wala ka gid kadaog radyo, singko wala. Hindi mo ta pwede ka pangayo. Ahay. Sige lang nay, ati subong, ikaw ang isa sa maswerte nga nagdaog. Yes, Ma'am Arlene. Anong trabaho ni Ma'am? Anong kanyang trabaho natin, nay? Inang retired ko nga attendant sa Riverside. So pag-retire mo, nag-intra ka na sa promo? Sa ara pag kuya sa hospital, ga-intra na kuya. Dugay-dugay na gid. Pero sa iban nga promo, magluwas sa radyo nga to nga ginintrahan mo, mayara ka pag ginintrahan? Mayara pag sa GMA, nakadaog mo ko sang... Ay, hindi, ang diri lang. Ay na. Okay. Sige, hindi na natin pagpadugayon, Bombo Arlene. Ihatag na natin ang 500 pesos nga cash nga iyang nadagaan, kag ang 500 pesos worth of gift pack, Bombo Arlene. So, nay, anhon mo ang 500 pesos cash nga iyong mga mabaton? Mabakal ko sobre liwat. Wala na ko to sobre. Okay. Kagduga nga proof of purchase. Dumudamo ko to yung proof of purchase yung mamaya. Okay, maayo man to, nay. So, unang hatag, nay? Isa ka, 100. Ikaduha? 200. Ikatatlo? 300. Ikaapat? 400. Ikalima? 500. 500 pesos nga cash, Bombo Arlene, yara na kay Ma'am Maria Delia Cabya, Talisay City. Nay, ang aton nga pagpasalamat kag pagpangagda pa sa iban nga tagpalamati nga magpasakop man sa promo sang Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio nga nalawagan kagabi ang akon nga ngalan sa kay Bombo Pons kag gapangamuyo gid ko nga kabay pa nga magabutan na nga akon nga proof of purchase. Tani malakato ko sa Talisay kay mahulog. Ti wala na lang ko din naghulog. Si Drin lang ko nagkanto sa Bombo Radio. Okay. Sige nay, ang atong nga 500 pesos cash worth sang gift pack nga imo nga balde nga nasulod sa balde sang Orocan nay. Kag madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat sa 500 nga ginhatag sang balde nga ginhatag sang Bombo Radio. Madamo gid nga salamat nga kabay pa maliwat madaog pagig ko liwat. Basta radyo Bombo number 1. Okay. Sige. Sa dason naton Bombo Arlene nga subong na gabutan nga subong nga kagabi guro na. Kagabi man ni Bombo Arlene. Okay. Bombo Arlene si Rovel Durable sang Hacienda Carmen, Murcia, Negros Occidental. Siya ang may proof of purchase nga panyawan. Yung aga, Robel. Yung aga. Sino nakabati sang imo nga ngalan, sang gintawag? Si Tita. Sino ang nagtawag sa imo? Si Tita man sa akin. Ay, si Pons. Bombo Pons. Si Bombo Pons man.
Okay. Sige. Ano ang imo nga obra? Obra ka na? Wala, pag-eskwela pa. Yes, na pa. Ano grade mo? Ng mga college. College. Ano nga year? Ng first year. Ano nga course? Ng teacher. Yums. Okay, soon to be teacher. Mangali. So, Bombo Arlene, hindi na natin pagpadugayon pa. Ihatag na natin ang 500 pesos nga cash nga worth of kag 500 pesos nga worth sa gift pack, Bombo Arlene. So, Rovel, bato na ang imo nga premyo. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Ikalima. 500. 500 pesos. Okay. Boba Fett. Okay. Sige. Wala na. Mabuton na dula sila goro. Sige, balikan nato na dugay-dugayo direkta dala sa may studio B sang Bomboradyo Bacolod para sa ato niya pag-award sang premyo sa mga naggadawg sa daily draw sang 1-2 panalo part 21 na promo ng Bomboradyo and Star FM. Bombo Faith. Sige. 49 minutos sa nakaligad sa takang alasan 9 sa aga. Diri kita daray banwa sa ato niya Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kuntagon. Sa mga bata halandumon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Pasdra William Tershis Throm 1. Amoy ni magtamyawa mga kabombo sa Merry Christmas sa lingwaheng Russian. Nga amo ang official kag national language sang Russian Federation o kon Russia. Nga amo naman karon ang aton kadtuan para ibalawon kon paano sila magselebrar sang Paskwa. Ang Russia nga isa ka transcontinental country nga nagalapad humalin sa Eastern Europe kag Northern Asia. May capital city nga Moscow. Nga amo man ang largest city diri. Ang pungsod Russia nga may populasyon karon nga nagadangan sa masobra 147.1 milyones. Ang may federal semi-presidential republic under an authoritarian dictatorship. Ginapabunuan subong sang isa ka presidente. Ang kontrobersyal nga si President Vladimir Putin kag Prime Minister nga si Mikhail Mishustin. Mayorya subong sa mga Russian sa mga Kristiyano nga ginalakipan sang pagtuluhan nga Russian Orthodoxy plus mayara karon sa masobra 38% sa mga pumuluyo sa Russia wala sang relihiyon. Bangod madamo nga mga Kristiyano sa Russia, syempre kanami man sa ilang pag-celebrar sa Christmas. Musika,
tugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tagon. Sa mga bata halangdomon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman nunsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko, bulawanon kaayo. Kudlan tawon naton mga kabombo sa adlaw sa may yara pa sila sa Soviet Union. Ang Christmas ini mo na nga ginaselebrar kay ilang pinakaimportante nga tion amo ni ang New Year. Kasunod sang revolusyon sang 1917 ang Christmas ang banda bilang religious holiday. Kaga sang 1929 ang Christmas tree sa ginaban man na dito. Tubdo ba sa 1935 ngayara na ang New Year trees. Kung nagusto sa mga pumuluyo nga celebrar ang Christmas, kinahanglan nga sikrato ini nga himuon para sa ilang pamilya. Pagkatapos ka nag-collapse ang Soviet Union sa 1991, hilaway na ang mga pumuluyo sa Russia nga mag-celebrar liwatas sang Christmas. Pero mas mahipos sila na siya, mas gamay nga holiday sa Russia. Sunod sa New Year celebration. Ang New Year amuning time para nga maggasto sila sa kadamo nga kwartaho. Nagakaon kag nagainom sang damo. Bangod ang Christmas is more religious and private. Pamaskwa mo utod ko, bulawanon kaayo. Ang Christmas sa Russia normally ginaselebrar tag sa Enero 7. Inibanggo naman ng ang Russian Orthodox Church nagagamit sang old Julian calendar para sa religious celebration days. Ang official Christmas and New Year holiday sa Russia ang ginapatigayon halina Disyembre 31 hasta nasa Enero 10 mga kabombo. Iban nga mga pumuluyo sa Russia wala nagakaon kundi nagapuasa sa Christmas Eve until nga makita nila ang una nga bituon sa kahawaan. Sila nagakaon sa soshivo, isa ka porridge nga himo sa trigo o kon sa bugas. Ginaserve ini siya with honey, poppy seeds, and fruit berries or mga prutas. Kalabanan gidara mga berries kag dried fruit kangay sang raisins bala pasas. Mayaraman sang chopped walnuts and kun kaysa yara ang fruit jellies. Sang Pamaskwa, musika, Sega, 3 minutos sang nabilinanta sang alas 9 alas 10 sa aga mayad to banwa nga sa nga Christmas around the world. Sa aton nga pagbisita sa Russia. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines.
Sige, pila na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin, no? 5 na gid lamang nga kadlaw ang nabilin antay sa adlaw sang Paskwa. So, mansig prepara naman, oh. In fact, subong nga hapon, kada hapon, subong susperte ng traffic. Perte ng traffic sa ato sa mga dalan way kaya pasangatuan dalan sa nuwan man na Ginaldo. Ginapatuman ng one-way traffic scheme subong diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kanaman sa mga nagasya panganandra sa may reclamation area. Kung magbatuman sa one-way traffic scheme, ini ginato na sa malikawan ng pagagotok sa dalaga na sa trapiko, no? Pero experimental pa man lang niya. Sige, balikan natin sa Studio B, si Bombo Glory Fatal Shario. Mayroon pa kita isabik studio winner dari sa ito na sining promo. Sige, balikan natin na karoon sa natin yung mga public affairs program dari sa Bombo Radio Bacolod. Thank you kita sa ito na sining mga winners sa 1-2 Panalo Part 21 na promo sa mga wala pa nakahulog. Ingagawa na kamo parang baka angkon man sa nga tsansa nga magadaog diri sa ato ng promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 5 na gid lamang nga banwa kadlaw nga nabilin antay sa adlaw sang Paskwa. Saliwata 5 days to go before Christmas. Kulabos na katon nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Uto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kita buwas sa man sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang kapawa nagsiga sa kadudulman. Kag ang kadudulman wala makadaog sa kapawa. John 1:5. Nagakalipay kita sa pagdaog sang kapawa patog sa kadudulman. Si Jesus ang kapawa sang kalibutan. Sa tunga sang kadudulman